komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado, pitsa 24 na bulan sa Abril, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon para karon nga adlaw. Ang mga balita kag isyu idulong sa aton sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Unahon ko lang iniho. Ang Aksyon Radio Bacolod magalansar na sang Mobile Community Pantry karon nga adlaw Sabado, Abril 24. Ang aton sini nga patrol magalibot sa mapilian nga lugar sa siyudad sang Bacolod. Katulad sa makita ninyo, katulad sa nangin controversial nga isyu. Ining community pantry. Ang Aksyon Radio magapatigayon sini agod bisan paano. Makabulig kita sa aton mga kauturan nga nagakinahanglan ang ginakulang. Lakip ang pagpanawagan nga samtang kamo
nagakuha sang tinipik sang mga pagkaon nga ginatanyag sang Aksyon Radio, abierto man ang Aksyon Radio sa pagbaton sang mga donasyon. Pareho sang bugas, dilatas, noodle, mga kape, kalamay, itlog, mga utanon, pagkaon, kag iban pa, nga mapuslan man sa aton mga kauturan. Daw kanami batyagono, nga tinuhaw-tuhaw lang nga daw mga uhong ining community pantry nga ni. Daw mabatyagan mo gibala ang pagbinuligay. Mabatyagan mo nga sa tion sa pagkinanglan, sa tion sang kakulangon sa pagkaon sa pila naton ka mga utod na tukian ining community pantry. Ang aton man lang, sa aton mga utod ko diyan kalabot ang patrol karon, ang aton niya ang kinanglanon lang. Suno sa pagkinanglan ninyo. Abot silingon, kung nagakinanglan ka, pagkaon sa anak mo, kinanglan mo 4 ka itlog, kinanglan mo da nga maglaswa, kinanglan mo da noodles, kinanglan nga mga kuwa-kuwa ka lang sa gusto-gustuhan. Kag samtang nagalibot ang aton patrol, sana siling ko na abierto man kita sa donasyon. Ang donasyon ninyo makahatag tambal sa kagutom sa aton mga kauturan, sa mga ginakulang. Nami maning bayanihan nga style mo sa tion sa pagkinanglan bala. Kay hindi naton isalig tanan sa gobyerno. Kinanglan, mahimo man kita sang inisyatibo para makabulig bisan paano sa atong labing kubos nga mga kauturan. Sa nagtukod sining community pantry dire sa probinsya sang Negros kag syudad sa Bacolod, pasalamatan naton ini sila. Kag sa mga nagadunar ang aton lang kabay pa, 7 kapilo ang ibalik sa inyo sa bulig nga ginhatag ninyo sa labing kubos naton nga mga kauturan nga ginakulang sang pagkaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 39. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala,
Ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto. Action Radio Philippine Standard Time las 6:43. Masunod nga isyo nga aton talakayon idulong sa aton sang Santon Pas Erba nga habon. Ginapalumok sining panit ninyo, ginapahamis ang kutis. Feeling healthy skin ka. Amuning ipagamit nyo sa bugos nga pamilya. Manami ini kay manti 100% na Action Radio Philippine Standard Time las 6:44 na. Isa sang pinakainit nga eleksyon may mo magluntad dire sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Purti ini nga engkwentro. Manaog ini sa kasaysayan sang politika sa Bacolod kag probinsya. Kung matabo ang isa ka masandukot nga engkwentro, Leonardia Benitez. Purti ini. Man history sang Pilipinas sa politika, first time ini matabo, kag base sa bilog nga kalibutan, nga matabo ini, nga ang alkalde sang syudad sa Bacolod, pulihan sang tanan nga opisyal sa probinsya. Porte ini ya. First time ini sa kasaysayan sa politika. Halin sa gobernador, vice-gobernador, sanggunian palalawigan, mga alkalde, porte, arangkada nag-isa porsa kontra kay Mayor Bing Leonardia. Grabe no? First time ini mo natabo sa kasaysayan sa politika sang Negros kag Bacolod. Balantayan ini, porte ini ang arangkadahay politika. Ang punto naton dire, ang engkwentro mainit, ang engkwentro manamit, pero pangabay lang sa mga supporter sa magtimbang nga bahin. Wala lang bastosanay, wala lang below the belt. Porte, ga inarangkahanay na subong. Grabe ng balbalanay, galing ang ibanti sobra naman. Hindi lang ta magamit sa mga tinaga nga daw binastos na giman kayo. Paingkwentrohon taining mga hangkilan nga mga politiko. Ingkwentro pula puti, coming soon, sinuayhan ang maga madinalagon. Balantayan tayo ini. Mga isa pa katuig, masadya ini, porte na ini, ang Bacolod kag ang Negros daw inukay baluskay na, bangod sining ingkwentuhanay, masadya, makalilingaw, kag sana siling ko na, kung matabo ini, mangin history ini, mangin makasaysayan ini, first time nga natabo ini, diri sa Bacolod kag probinsya, kag ini, mangin record sa bilog nga Pilipinas once upon a time sa tuig 2022 may isa ka alkalde sa syudad sa Bacolod gin-engkwentro sang tanan nga opisyal sa probinsya. Diin kakitas na porte ya, grabe nga pamulitika, balantayan nagainit
nagabagang samtang nagailapit ang filing sang Certificate of Candidacy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Mayo man nga balita wa. Mga 350 na ka mga senior citizen ang una na bakunahan sang first dose sang Sinovac vaccine sa siyudad sang Bacolod. Mayo no? Ang mga utod na ton nga mga senior citizen. 150 ka mga senior citizen ang nabakunahan sa labi sa Bacolod Government Center. 200 kaiban pa ang ginbakunahan sa 4 ka vaccination center sa Barangay Vista Alegre, Singkang Airport, Villamonte, kag Mandalagan. Ang mga senior citizen amo ini siya ang dapat gitagaan ig talupangod kay dali ni sila tapikan balatian kay mahina na mo ang immune system. Pero wala pa man ano? Atong 24 nga nagkalamatay nga ginbakunahan may mga balatian to ya. Ginatag na to ya nga wala inilabot ya ang bakuna sa to nagkalamatay. Kay ini sila ya, kagato sila may mga lala nga balatian, no? So hindi nato ina pagtagaan ig talupangod gid nga basi makahatag na mabala kakulba kagatahap sa pila naton ka mga kauturan. So manami ini kapin sa 66,000 ang populasyon sang senior citizen sa Bacolod, pero kapin 2,000 pa lamang ang nakaparehistro sa online o kon sa
barangay. So, mga senior citizen, panawagan, parehistro na kamo. Masunod nga bakunahan. Maayo ning bakuna, ya ka may salig, yan na bala? Nga kung mabakunahan ka first dose, pag second dose, daw medyo salig ka na. Nga, hindi ka matapikan sa kagaw, pero hindi sobra nga pagsalig. Kami ara nga nabakunahan, naigo paliwat. So, halong lang. Sige lang kita yatuman sang pagtabon sang aton baba kag ilong, sang face mask kag face shield naton, bisan nabakunahan na. Luyag naton kag sa hindi, ang kagaw subong upod na sa aton pangabuhi. Kung sano ini siya mag-iskirda sa bilog nga kalibutan, wala sa nakahibalo. Kaya pagtuon daw, gaupod-upod sangin, kung umubo ka, kung mag-igham ka, kung manupla ka, kag iban pa, delikado, sulikaw gid, no? Sa pagkaon, hindi magtinob damo, amat-amat lang. Kay dire gali-galin, mas grabe kuno ang laton sa sulod sang puluyan. Bangod sang agsik sang laway, ubo kag ano paman. Aning pagdinapita inagbayanay hutik-hutik likawan kay kadelikado. Amo na siya ang ipandam sang aton ikaayong lawas. Mientras tanto ari si COVID, medyo kuidar-kuidar lang anay. Likawan lang anay ang duludugsing, likawan lang anay ang halok-halok kay kadelikado. Medyo kung sa Semana Santa pa, pulupuasa lang anay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa
upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Ang mga isyu, gindulong sa aton sang D3 Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.